Kag sa Good Vibes, nagaplano ka bala nga magpa-renovate sa imo nga balay o kon magpa-makeover sa imo nga opisina nga worry-free? Ining gina-offer sa isa ka contractor. Ato ni baluon sa report ni Romeo Sobaldo. Mga duha na kadekada ang balay sa mag-asawa nga Jeff kag Regine Lagos. Sa Italy na sila nakabase. So kadugayon, hindi malikawan nga nagakaamat-amat guba ang kisame sang ilang balay diri sa Negros. Nakita nila online ang mga hinimuan sa contractor nga Metro Home. Gin-contact nila ang tag-iya sini nga si Miles Del Oeste para mapalantaw sa iya kung ano ang nagakadapat nga himuon. Gin-suggest ni Miles nga himuon na lamang nga PVC ang kisame nila para bisan mabasa sang ulan, hindi maguba. So amo gina ang problema namon ang kisame nga number 1 ginya ipakayo namon ang kisame kay nagkalahulog na ang iyang ano. Nag-crack na ano na bala mga lawanit tululukal ano na sa nagtululukal na siya. Tukal na. Oo, nagtukal na siya. Although naging papintahan sa namon 2022 pero nakita namon kami video may CCTV na nagatukal na gid siya. So kinahanglan na siya i-repair islan. Ara pa lang sila sa Italy, ginsugura na nila ang pag-communicate sa Metro Home para sa renovation sang ilang nga kisame. Luyag nila nga bisan malawigan, mangin mapag-on sa gihapon ang kisame. Nangayo lang sa ila si Miles sang 2 ka semana para masolusyunan ang ilang nga problema. Kag wala pa maduhaan ka semana na human ang renovation sang ilang nga kisame. Nakita mo ang quality sang work. Ang time frame nakuha gid before pa ang deadline na. That's it. At least siya din kung ikaw vlog pa relax. Wala ka na may wala hassle. Wala hassle. Moderno na ang design, hindi na pag-anayon, kag hindi na sila magpinta pa. Sunod sa kay Miles, kalabanan sa mga kliyente nila mga overseas Filipino workers. Nahang pa nila kung ano ang kabudlayan nila sa iban nga mga lugar para lang makapaobra sa ilang mga balay. Gani ila ini nga ginautihan. Kaginasiguro nga hindi na magkaproblema ang kliyente bisan ara pa sila sa iban nga lugar. Ako niya daw hard-earned money. Kasi dugot pawis ginatuya sa abroad. They even sacrifice their families here. So kinahanglan halungan gid, and then ang value for money gina baka obra nila to gina-gain nila itumbasan mo gid sang kumbaga ang expectation nila lambuton tagid. Gani magbalik sa Italy ang mag-asawa, worry-free na kag hindi na problema sa ilang balay diri sa Negros. Kung luyag mo naman sang makeover sa opisina, ginahimo man ina sang Metro Home. Amo sini ang unang nga itsura sang sining office sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. Luyag nila nga patahumon ang itsura para mas relaxed ang mood bisan yara ka nagasinakuay sa trabaho. Ginkuha nila ang serbisyo ni Metro Home kag subong amo na sini ang itsura, moderno, stylish kag nagtahom gid. WPC kun wood plastic composites ang material nga gingamit sa Metro Home sa mga dingding sa office. Wall cladding ang isa man abi sa mga specialization nila. Ginislan ang mga office tables, lighting, pati na portahan para mangin stylish kag modern ang design. Pati ang tiles nakahatag sang lain naman nga atmosphere sa sining opisina. Ang kliyente nga si Rinel Gualdaran nalipay. Nanginligwa na ang space kag mas mag-an sa panulukan. Gani mabuhin-buhinan na ang stress bisan yara sa trabaho. At still mo makita mo na daw nang asin ng kung sa ambience kaya nung maayon na gid siya sir kung i-compare mo sa i-compare mo sa before nga pagtapos ang kung anon mo ang area do makita mo daw ng hindi na siya crowded kagang space nila do maano mo ang space na Suno kay Miles, ginutihan niya libot pangita sa mga materials nga santo man sa design para ma-achieve ang amo sining itsura sa office. Ang pinakabentaha para sa kliyente, bisan may renovation sa ilang opisina, wala mauntat ang operation sa office kaya ang contractor ang nag-adjust. After working hours, tubtub magkaagahon nila, ginahimo ang ining project. 5 p.m. to a.m. That's to make sure nga hindi ma-disrupt ang pagkaga back to normal naman.
para padayon ang gyapon nila operation despite yung may renovation. Gabi So pwede ma-adjust ang schedule. Okay, kami wala 3 problema. p.m. Okay. or 3 p.m. Mayara 3 p.m. sila gasulod din until mayara Basta kagahon. 11, 1 a.m. pinaka ano. Kag, in 1 week time, nahuman ang makeover sa office. Sunod pa kay Miles, magluwa sa pag-makeover, sa wall cladding, kag renovation, nagapangtukod man sila sa balay, building sa apartment, ang Metro Home.